Ginpahayag sang Department of Foreign Affairs nga maga-file ini sang diplomatic protest batok sa China matapos ang pagpangharas ng China Coast Guard sa mga barko sa Pilipinas sa baybayon sakop sang Pag-asa Island. Sunod sa DFA, iga-file ang protest kasunod sang report nga pila sa mga China Coast Guard kag Chinese Maritime Militia vessels ang nagpanigayon sang delikado nga maneuver batok sa 3 ka barko sang Pilipinas kahapon Oktubre 12. Base sa report ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Targiela, gingamitan sang China Coast Guard vessel 21559 sa water cannon ang BRP dato pagbuhaya sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kag hungod nga ginbunggoan ini. Sunod sa Philippine Coast Guard, ang mga barko sang Pilipinas na nakadungka sa territorial nga baybayon sa Pag-asa Island dagon maghatag proteksyon sa mga manugpangisda nga Pilipino sa ilalom sang programa nga kadiwa para sa bagong bayaning mangisda sang natabo ang pagpangharas sa mga barko sang China.